Nagapanugyan ang Iloilo City Police Office sa publiko ilabi na sa mga vendors nga hindi galayon magpadaso-daso sa ilang himuon nga tikang kung magyara sila sa ma-identify nga mga peke nga kwarta. May kaangtanan ini sa natabo nga insidente sa Pebrero 1 sa Iloilo Terminal Market sa diin ginpahayag nga gintampuyong sa isa ka vendor ay isa ka customer nga napasibangdan nila nga mo nagapalapta sang peke nga kwarta. Sa interview sang Bomboradyo kay Police Major Salamay Sangrines, iyagin pahayag nga kinahanglan ni kawananay nga mga akusar, ilabi na kung hindi man sigurado kung kay sino ginaghalin ang kwarta nga peke. Sa impormasyon nga nakuha sang Bomboradyo, nagpangumpra isa ka babae sa Iloilo Terminal Market gamit ang ginhatag sa iyaama nga 1,000 ka pesos. Sunod sa iya, nagbakal sa una sang saging nga nagabalor 100 pesos kung sa diin ginsensilyuhan sa sang 4 ka 100 peso bills kag 1 ka 500 peso bill. Nagbakal sa iban pa niya nga balaklon gamit ang nabilin sini nga gatuson samtang gingamit naman niya ang 500 pesos sa pagbakal sang isda. Didto na sang ginaliga sang fish vendor nga peke ang kwarta sang individual nga nagbakal sa iya kag napatupa na iya nga customer. Ginarespondihan man ini sang kapulisan sa diin nagaregluhanay ang duha ka individual. Magkalma kita kag isiguruhon tagid nga ang aton nga ginaka-transaction is manugtuntuman kay hindi ta malikawan kung kaysa madala kita sa emosyon ta no mag-overreact kita sa gilayon. So ang matabo karon is na makaperwisyo man kita or makahalit man kita sa iban nga way kakabalo nga pararihos man kamo galitanan biktima no. Kung mag-amusin na nga nagaduda kita, tawag kita sa otoridad, sikyaron ta kag hindi ta pag ibutang no ang hustisya sa kamota kay pwede gid kita mabalikan.